sa RPN DYKB 1404 kHz ang Radyo Ronda sang Bacolod. DYKB Radio Ronda. Rondahanay sa barangay. Ang rondahanay sa barangay nagapalayag sa kahanginan tag sa kasabado alas 5 sang hapon sa pag-alagad ni Ronda Glentuba kag Domingong adlaw alas 10 sang aga kaupod sa kay Ronda Raynante Malay diri lamang sa RPN DYKB 1404 kHz. Para sa inyong mga concerns mahimo kamo mag-email sa rpndykb@gmail.com. Subject line Barangay Ronda. Tubtob sa madason nga tinion, madamo gid nga salamat. DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas. DYKB Radio Ronda. Ginapahibalo sa mga tagpalamati nga mga opinyon, pananawan kag panindugan nga ginapalayag sa masunod nga palatuntunan iya lamang kaugalingon sa mga natungdan nga tagwaragwag kag hindi bilang iya sa tagdumalahan sa RPN DYKB. Madamo gid nga salamat. Public interest. Naging disenyo para sa pagdulong sa matuod nga nagkatabo sa palibot nga dapat interes ng publiko ang mga panguna. Public interest. May justisya kag sabat sa mga pamangkot, may kaangkanan sa hilikoton sa aton mga opisyal sa gobyerno. Mga personalidad nga amo ang magasabat sa tao na wala sa paglimbo. Public interest. Ang inyo alagad na magapangapin sa interes ng publiko. Ini ang public interest. Donard Nojas. Public interest. Komunidad para limawakan ang mga paglugar. Paagi sa matokera, kagpapartisipan sa programa sa gobyerno kontra sa legal at program. Pinapas na mga kanigamo ang ating pinagandang ninyo na si Mayor Alvin Benitez. Salamat, Mayor. Matatapot, hindi ka na lang masasala. Mayor, madamo masalamat sa imo pagpamalakad ng Bacolod na matamat sa pag-uswag kaangat diri sa aton nga syudad ang pagbulig mo sagad kay tira ka na anad sa responsibilidad ibalik mo ang kasadya sa madamo pa nga sorpresa pumuluyo ka pangalipay ang iyong namon gagwak na para simo amon halad pagpasalamat di nga kanta ikaw lang gid ang rason ekonomiya nagaalsa. Salamat at tumanagin mo pasalig nag-ibro pa bakol wala pa tinuig. Yung umang ginamon hindi na pasakit pati na nahimo na pati mga budget. Grabe magpalangga perte sa iyong pagkukuha mo swerte. Mayor nga the best, pinaka-among the rest. Salamat Mayor, salamat din kami sa imong mga pangatasatan. Salamat Mayor, mapatapot, hindi ka na lang masasala. Salamat Mayor, ako ang nagahisa, hindi ka man dyan masabaan. Salamat Mayor, pinanilaga kung sino may bala ang may iyon. Salamat din kami Mayor sa imong serbisyo kung pagdumala. Abot na namon sa sugod pa lang ang pagpupuwala na kami naningala. Sugod pa lang ang mga sinimana nagbalik na ang yuhong. Paglabos lang na sa angkasan na ganang balabang nga kaad
madulog ang pag-uswag sa subong atong na mabansyagan. Tungod kay Mayor Alvin nagbalik yuhong tanan. Malipay kay pag-asa ang amon nga ginbaton. Ikaw ang rason nga ang Bacolod kung subong tanan nangin malipayon. Salamat at pumalaki mo pasalig. Nag-ibro pa Bacolod, wala pa tinuig. Yung umangin among hindi na pasakit. Pati na nahimula pa imo nga budget. Grabe magpalangga perte. Sa imo pagbubo kami swerte. Mayor nga the best. Pinaka among the rest. Nakita ang hinuligan sa tanan nga nasakupan. Naghatag sang yuhom labi na gid sa kabataan. Libre school supply sa eskwelahan gindonate. Mga yot ga pasalamat kag nagaka-motivate. Sa imo pag-ulikid sa syudad perte kamayo. Kay ikaw amon nga mayor ang Bacolod ka asenso. Gapasalamat gid kami sa imo nga hinimuan. Kisa ka lang mag-abot hindi ka na namon pag-islan. Salamat Mayor. Salamat din kami sa imong nga panakasatan. Wala hindi yan tapos ka alkalis at wala naging sa iba. Salamat Mayor. Sa pag-abot hindi ka na namon masisira. Hindi mo magpapabalik ang iyong ikaw awal pasalamatan. Salamat Mayor. Sa ka nagahisa hindi ka man gano'ng masapaan. Sa nanduyanan nila pagkalangin ikaw lang ang mong tapugan. Salamat Kaya Mayor. na nilaga kung sino din pala ang may iniyon. Dahil lang yaman sa imo nga miso na mong ka nga suportahan. Salamat. At this point, may we kindly request Honorable Alfredo Abelardo Albi B. Benitez, together with his wife, Ms. Dominique Lopez Benitez, his son, Mayor Javi Lopez Benitez, and daughter, Ms. Bettina Lopez Benitez, to join us on stage. And to administer the oath is Punong Barangay, Alfredo Talimudao. Please raise your right hand and repeat after me. I, state your name, I, Alfredo Abelardo Albi Bantug Benitez, of legal age, Filipino, married, married, and a resident of, and a resident of Barangay Mandalagan, Bacolod City, having been elected to the position having been elected to the position of mayor of the city of Bacolod, of the city of Bacolod, do hereby solemnly swear do hereby solemnly swear that I will do well that I will do well and faithfully discharge and faithfully discharge to the best of my ability to the best of my ability the duties of my present position the duties of my present position and of all others and of all others I may hereafter hold I may hereafter hold under the Republic of the Philippines. under the Republic of the Philippines, That I will support that I will support and defend the Constitution and defend the Constitution of the Philippines. of the Philippines, That I will bear true faith that I will bear true faith and allegiance to the same. and allegiance to the same, That I will obey the laws, that I will obey the laws, legal orders, legal orders, and decrees promulgated and decrees promulgated by the duly constituted authorities by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. of the Republic of the Philippines. And I impose this obligation And I impose this obligation upon myself voluntarily, upon myself voluntarily, without mental reservation without mental reservation or purpose of evasion. or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations, the Honorable Mayor Alfredo Abelardo Bantog Benitez. Madamo nga salamat Punong Barangay Alfredo Talimudao for administering the oath-taking, and congratulations to Honorable Alfredo Abelardo Albi Bantug Benitez. Effective 6 o'clock this morning, April
April 16, 2024, may ara sang panibag-o nga oil price increase. Ang presyo sang gasolina nagsaka by 40 centavos per liter. Ang diesel 95 centavos per liter kag ang kerosene 85 centavos per liter. Sugod ina alas 6 kaina sang aga karon nga adlaw Martes, April 16, 2024. Sumugod kahapon nga adlaw April 15, tubtob ini sa Sabado, April 21. Iga patigayonon ang ika-28 nga Panaad Festival diri sa may Panaad Park and Stadium sa Barangay Alihis and Barangay Mansilingan, Bacolod City. May ara sang rerouting nga ginpatigayon ang Bacolod Traffic Authority Office bisan kami nakibot ngati sugod kahapon hindi na kami makagwa paagi diri sa may Bangga Panaad kundi malibot gid sa sulod no didto pasulod may ara pagbag-o ang eskema sa traffic. Anyway, yari ang aton sining gobernador si Governor Bong Lacson sa imbitasyon sa pagkari sa ika-28 nga Panaad Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Las 8:15. Nagasanat ang nasiblangan, dala ang bagong mapaglaong sa tanan. Nagapang-akda sang pag-iusa, nagpag-ambit tulog sang bagong aga. Ang sanaaw nga nakuhag sang kadulong, nagaiwag-liwat sa aton nga yuhong. Ining banag-banag, may dala nga saad, nagapungkaw liwat sa mga handong. Dali na magsinadya, kay nag-abot na ang bagong adlaw sa aton probinsya. Ang panse-negrense, kagsug-alawon, panibagong panaan, nagbutlak karon. Last year, we renewed our promise to Negros Occidental. As Negrenses, true to our promise, ginapangabuhi naton ang aton Panaad. This year, as we celebrate the 28th Panaad sa Negros Festival, we will showcase to the world how we are living up to our promise. Avance Negrense! Now the morns early light streak across eastern skies, beaming forth rays of hope to both you and I, inviting everyone together we as one, share the blessings of this new beginning. As the daybreak shadows the darkness of night, there's a whole new meaning in all advances smiles. It's a wonderful day, what a fresh new start to fulfill the yearnings of the heart. Let's join the celebration, the jubilation, as we brace for this brand new day. Avance Negrense, forward we move on, as we welcome the dawn of a promise renewed. Dali na magsinadya, kay nag-abot na ang bagong adlaw sa aton probinsya. Ang panse-negrense, kagsug-alawon, panibagong Panaad, nagbutlak karon. As we welcome the dawn of a promise renewed, panibagong Panaad,
4 years into the joint venture agreement, nakita naton nga wala concrete improvement and daw wala mantikang to make it more efficient and also the supply of 24-hour uninterrupted water service sa mga customers. And on top of that, in the past few weeks, nga sige-sige kita pangita sang tubig para matagan ang mga barangay nga waterless. Wala gid ko kabatyag sa ilang bulig or pag-support for this effort nga ginahimo. Amo ini ang matinggas nga statement ni Mayor Albi Benitez kahapon sa iya sini press conference kundiin war mode subong ang aton nga mayor. Subong iya, enough is enough na para sa kay Mayor Albi. War mode ang aton sini nga mayor. Bongguan ni Mayor Albi ang prime water tungod sining water crisis diri sa syudad sang Bacolod. Kadamo-damo violasyon kag wala matuman nga provision sa joint venture agreement ang prime water. Ginatun-an subong sang syudad kung paano legally ma-terminate ang joint venture sang prime water kag Basiwa. Kag kabalugan kamo nga 55% gid lang sang mga konsumidor sa Bacolod ang ginaserbisyuhan sang joint venture sang prime water kag Basiwa. Isa-isahon tani karon nga aga diri sa aton sini nga panatuntunan. Liwat nga gin-emphasize ang aton nga mayor ang duwa ka mga importante nga ingrediente para nga mangin super city ang isa ka lugar. Para mangin super city ang kuryente kag tubig. Amo na ang labing importante. Tubig kag kuryente. Karon nga aga amo na aton trataron duwa lang ka isyos. Tubig kag kuryente. Magatuto kita karon nga semana especially parte sa tubig. Samtang 68% na subong nga nahuman ang pipe laying nga ginapatigayon halin sa Bukal-Bukal Spring Resort sa inisyatibo sang aton sini nga mayor kag pribado iya nga tawo ha sa pribado nga sektor. Agod nga malinyahan halin sa Bukal-Bukal pakadto sa injection point sang Basiwa. Private effort initanan, no? Gintingwaan sang aton nga mayor, wala gid ya bulig-bulig ang prime water. 60% para lang nga may ara kita additional nga source sang tubig sa palabuton nga mga 2 guro kag 3 ka bulan. Tayog na gid 3 ka bulan pero mga 2 ka bulan mabatyagan na ni 1 to 5 megaliters per day o kon 1 to 5 MLD nga supply sang tubig, additional nga supply sang tubig. Tama gid ya kakulang sang tubig sa Bacolod. Ang estimate sang prime water Basiwa ang kinanglanon naton 90 MLD lang. Pero ang ila kapasidad 70, tapos lain pa kay nag-El Nino, nagdubo bagid by another 20 megaliters or 20 MLD. Ang actual nga supply subong 50 MLD gid lang. Pero ang 90 nga estimate nila nga kinanglanon ka Bacolod, kulang pagid nga daan ini. According sa mga eksperto, hindi mo bindiyan ang aton nga mayor, mga 125 ang kinanglanon ka Bacolod. Ti subong ang aktual nga supply mga 50 MLD lang. Amuni kun nga adamo nga lugar sa Bacolod ang wala sang supply. May ara nga may supply sang tubig pero tubtub lang tag-4 ka oras at the most. Swerte na ang mga lugar nga may ara iya sang sufficiente nga supply sang tubig. Katulad abi sang aton diri nga lugar. Ha? Swerte kita iya nga ang aton diri nga lugar may ara iya sang tayuyon uninterrupted nga serbisyo sang tubig. What about ang iban nga mga lugar? Yari ang mga violasyon sang prime water sa joint venture agreement. Una nga resibo, alas 8:23. Right, okay. So, let me go back sa mga basic necessities natin are having robot being serviced. No? One is water, one is electricity, and the brownout. I will discuss both on where we are and what we are doing. Remember, most of it na binabili regarding sa water concessionaire natin, nalaputan ko na siya, and it has been a done deal prior to my
assumption sa office. So, what do we have right now? No? They have an existing 70 MLD currently water supply, but because of El Nino, nanaog ko sa 50 MLD. So, short na kita sa 20 MLD to begin with, kaya ang estimate sa prime water is 90 MLD ang kinadlanon yet sa ilang mga customers. But then, because of El Nino, nanaog it. So, we're really short about 40 MLD ng ating mga kinadlanon. Let me go back sa contract nila. No, sa section 5.1.2 states that within 5 years from November 13, 2020, Prime Water shall ensure that all consumers enjoy uninterrupted 24-hour supply by the end of the second year. So obviously, this provision by 2022, tanan nga mga consumer sa prime water should have been experiencing 24-hour uninterrupted water supply. So basically, this provision has not been complied. So amo ni nga akong gusto i-take up sa Basiwa, what have they done since 2022? Na dapat this should have been already rectified, or if not rectified, at least a penalty should have been imposed. I understand man nga ang mga bulk water suppliers kung mag-supply sa Basiwa or Prime, gina-penalize man. So sila may penalty, ano natago sa Prime? So this is one thing that I would like Basiwa to answer. Now on top of that, I have communicated sa Basiwa kay I'm asking for a water security plan. A water security plan does not address any El Nino phenomenon na gina-experience ta, but on an overall direction, on an overall planning perspective, diin kita when it comes to water supply. Siling nila ko no, we only need about 90 MLD. But upon verification sa mga iban pagin sa mga water expert, ang kinadlan sa Bacolod currently is 125 MLD. So kung makita natin tako ang discrepancy sa ilang ginamban na kinadlanon sa Bacolod, which they have not complied. Case lang nila 90, they are only in 70. But in actual other review, analysis, 125 ito na ang kinadlan natin. So, part of the water security plan, which I would be asking them to submit, we would like to ensure na may ara kita sa daw buffer. Hindi lang daw eksakto ang water supply natin na mag-abot sa tiyempo nga mainit, nga wala tubig, wala ang atong mga suba, ang atong mga water source will be dried up, wala kita katuan nga liman. So there should be a buffer. So which is why part of the water security plan, I will ask them to ensure na ang tanan ng mga deep well source na ginagamit sa buong prime water should be reserved for emergency. So ako na ang himuon sa buffer plan. And on top of that, ano ang ilang himuon sa I think I see mga post sa social media na ang tubig, grabe na gid ang kahigko, discoloration or lain ng color, it's not transparent water anymore. Carmela just told me, what is their plan moving forward for that? And there is no substitute. Kung ako maglantaw, then replace it ang mga old pipes. So which means, which means, no? Kung islanta ang mga daan ng pipes, they need to invest. The only way for us to be able to move forward, if there is the sizable investment nga kinahanglan sa aton nga water grid para mas matahog ang service. But through my consultant here,
Well, we wanted presented to us to show kung sino ang may track record, sino may experience, sino ang mga mabutang sa mga safety nets kag mga guarantees para mahimo nato ng atong ginatawag ng water security plan. Right? And on top of that, I've asked, aside from this section 512, I've asked Basiwa to also furnish me with the violations of prime water for possible either renegotiation or termination sa contract. Teka, sila may timeline kung when nila dapat isa. Well, sila While abot sa mga violasyon, may ara gidya wala pagtuman sa provision sang joint venture agreement ang prime water. I am asking Basiwa why they have not yet penalized prime for violation on these parts of the joint venture agreement or GVA. Ano ang non-compliance sang prime water? Number 1, section 5.1.2 states that within 2 years from November 13, 2020, prime water shall ensure that all consumers enjoy uninterrupted 24-hour water supply by the end of the year or November 2022 and deliver a minimum pressure of 10 PSI in the whole service area by the end of the 4th year, November 2024, subject to interruptions due to reasonable causes as determined by Basiwa. Ang bot siringon, dapat kuntani, 2 ka tuig humalin nga ginpirmahan ang kontrata, nag-epektibo ang kontrata. November 13, 2020, isip ka 2 ka tuig, dapat may ara sang tayo yon, wala untat, wala bugto, uninterrupted nga water supply 24/7 diri sa syudad sang Bacolod. Kag wala labot, supposed to be by November karong nga tuig 2024, ipasiguro sang prime water nga may ara kita sang water pressure nga hindi magnubo sa 10 pounds per square inch, 10 PSI ang natabo subong. Why na gini gali pressure? Hangin na lang. Why na water pressure? Air pressure na lang ang nagagwa. Mga tarsugid. Number 2, section 5.1.3 provides that from November 13, 2020, prime water shall continue to ensure that the water supplied to customers complies with standards set by the Philippine National Standards on Drinking Water Quality issued by the Department of Health or such other government agency of the Philippines that is tasked with issuing such standard. Ang bot siringon, halin sang November 13, 2020, ipasiguro sang prime water nga matinlo ang tubig nga ila nga isupply nga makapasar sa water standards sang Philippine National Standards. Hindi kaya tagan kita nga kung nagligad iced tea pa lang iya kag kape, subong ang nagaagwasa nga tubig sa gripo sa iban nga mga lugar sa Bacolod, hindi na gani kape, tinuguan na gid. Yari ang mga hindi pagtuman ang non-compliance sa kontrata sa prime water. Si Mayor Albi, las 8:32. They should be able to collate ang tanan ng mga violations sa prime water. And I will take a look and review kung what is the next best step to undertake. But obviously, after 4 years of the concession agreement, no nakita natin wala concrete investment and wala natin how to make it more efficient and supply ang ginatawag kanina na 24-hour service, uninterrupted water service sa mga customers. And on the top of that, in this past few weeks, nga singi-singi kita pangita sa tubig para mahatagan ang mga barangay na waterless, no? Wala ito kabatsyan sa ila.
sa ilang pagbulig o pag-support for this effort na ginahimo natin. No? And it was all undertaken by the city together with Amity and Chamber. Nga sila pa gani ang supposedly not mandated or not responsible for this. But ang mga agencies na directly responsible sa water crisis natin daw hindi kinakita. And that is one of those that I will be asking. That's the reason why I asked for a review, and then some of these issues has to be complied with. If not, din ang penalty 2022 years na rin na wala pa penalty ang ating makita sila. Pero ang tanan ng mga water supplier nila, kina-penalize nila. But Mayor, ang Basiwa directors, are they representing the consumers in that? I mean, they've been doing nothing for the past 4 years. Well, that's part of the question I'd like to pose to the CEO. So hopefully they've been communicating. It's not as if wala akong communication kami. And well, we were just discussing with GM. I think GM of Pasiwa is really on board with this, and hopefully we move not just faster but more aggressive in ensuring that we have water supply. And then lastly, sa last mga water summit natin where we have asked Prime Water and some of the bulk suppliers to bring in additional water supply sa atin. As of today, I have not seen a signed contract between those that are willing to supply water sa atin kag ang Prime Water. On top of that, ang mga ibang nga mga suppliers who have expressed interest, they made their own initiative to start laying down the pipes, even wala pa contract ang Prime. So ang iningsap, alam nila na wala pa nata kung pilagi ang... Well, they keep saying, okay na mo no, verbally agreed, and all those things, but as of today, wala na sila signed contract, which they have promised me as early as a month right after to sa water summit, may mga kontrata na kita nga makita. So I can sense, no, nga ining company nga ni don't seem to be caring or serious diri sa aton, which is why I'm taking steps to push everybody to ensure that something will happen. Hindi nga daw storyahan ay lang wala nila. Sini kay problema ini ngagin panubli ni Mayor Albi katuntuhan ini sang previous administration, tandaan gina naton. Samtang ang aton nga mayor nagapalibog nagapangita sang pamaagi kon paano masolusyonan ang water crisis sa Bacolod. Ang mayor ta ang nagaparik-parik pangita water source para lang madugangan ang aton sini nga water supply. Pariyo abi sa Bokal Spring Resort nga subong ginyahana amo man ang sa matab-ang river sa Talisay ngang plano gani matap ang ato nga syudad. Direktamente ang local government ang plano, ang LGU mismo amo ang matap sa matab-ang river. Bahala na kung may ara da aprobado nga water right or may aplikante sa National Water Resources Board. Awayon na ni Mayor Albi. Tapos ang iban nga mga subdivision sa Barangay Bata katulad abi sang Mega World nga subdivision nga ang ilang nga water supply no kay nagapalanubra kung mahimo i-divert anay sa ibang nga mga subdivision dira sa Barangay Bata kag Barangay Mandalagan. Ang problema kay amo na ni ang parik-parik sa aton nga mayor nakit-an ni Mayor Albi nga wala gidya tubong ang prime mover. Wala gidya may ginahimo. Dead malang iya ang prime mover. Wala gidya pagkabalaka, no? Ang mga bilyar, wala gidya pagkabalaka. Ang ilang iya, makakaka. Makakaka lang sila kwarta, kabakulod. Why gidya pakialam? Yari ang aton nga mayor, no? Nga waya pakialam. Waya pakialam ang prime mover sa Bacolod, Amo na ning sitwasyon subong nga negarasyon sa tubig nga daw na agyan kita balaya dilubyo
daw na agyan kita kalamidad, naga-water rationing sa Bacolod subong, amo na ning kintangan. Ang prime water, waay gidiya may ginahimo. Na? Ang prime water iya, nagapungko lang. Las 8:39. Years, wala improvement in pakita ang prime water para sa mga consumers. May nakita ka improvement. So, not only nga walang improvement, kita glaring it ng ilang violations sa certain provision. Pero lang gani ko ma-focus eh. Within 2 years, 24 uninterrupted water supply, diin nakita sila. Pero wala penal provisions. There should be penal provisions. Isiling ko na nila 6% sa ilang fund will be penalized. But I'm asking why has it not been happened? And on top of that, I'm seriously doubting ang ilang concern sa aton because this is a basic utility nga tanan kita will be affected. And it has to be somebody that has the passion and compassion sa ato ng mga pumuluyo for it to be efficient. Kaya kung amo na ang attitude nila, they don't care. So, this is why malapot kita sa muna nga situation, wala agad sila yata paminsan na gastuhan ko nila ni Anay. Next na lang ni mga kung ano pa mga requirements, kung ano pa mga documentation. No? Like, kita mo mga iman, mauna sila na isang pipes, miskin wala legal agreement. Tungod kay balaan nila, it's an emergency kang kinalaman. Right? And one of them, ang kay Councilor Danny. Well, that's one of those that are now being implemented to supply us water. Kapalo naman kikita na there is shortage of water. Where are they? Are you considering taking legal action against the mayor? I'm considering everything. You're considering terminating their contract? Everything. Deadline ka, Mayor, for that? Deadline kami minsan. Tapos na deadline. We have discussed this several times. I have not seen any official permanent movement. I know they come, they visit, but after coming and visit, what happens? So zero compliance is that understood? Well, as of today. This will be your last warning, say the mayor. Warning naman di ba? Last May warning pa? Warning yung warning. Mag-roll ang heads, kailan na yun? Ha? Kailan ma-roll ang heads? I mean, your deadline sa Basiwa Board to submit the review sa contracts. Sa ang review sa contract ko na matapos nila by today or tomorrow. So hopefully within the week, we'll have a copy of that. In the meantime, Ang masubo sini kay waay napakialam ang prime water, waay sila iya labot kung anong matabo sa Bacolod, kung nagarasyonan ay tubig, basta pag abot isang tion nga manukot sila, manukot gid sila iya balayran sa tubig, bisan wala ka sang tubig, bisan wala sa may nagagwa nga tubig sa imo nga gripo. Manukot lang yan ang mga bilyar mo. Amo na sila kagahaman, amo na sila kaganid sa kwarta lang. Kita nyo, ang mga bilyar, among pinakamanggaranon subong sa bilog ng Pilipinas. Ang masubo pa, kay 55% lang sang mga konsumidor sang tubig ang naserbisyuan sang prime water diri sa Bacolod. What about ang 45% o kon halos katunga nga populasyon ka Bacolod? Ambot silingon, halos katunga gidya sang Bacolod, wala na nga daan niya sang tubig. Kay 55% lang mo ang maserbisyuan under sa joint venture agreement. Yari ang pagklarar sa aton nga mayor. Las 8:43. they're finding may mga provisions have not been complied. So we will elevate this for proper legal action. But it started not during your term. It was crafted, it was agreed prior to my term. So which is what I'm saying to everyone. But all of this will not turn out. Hindi siya magmayo by a stroke of a pen. No, it takes time for us to be able to rectify and to plan properly ang mga kinalaman. There are two basic requirements sa striving or developing city. And that's really water, and the other one is electricity.
No? If you have no more questions on water, I would also go to electricity and I would tell you exactly what happened sa 4 or 5 hour brownout this week. Ang simple clarification, Mayor, ang 120 MLD, anong gin-factor in mga bagay din, variables? Well, requirements ng kada household. If I'm not mistaken, only 55% of the population is being served by prime water. Ang iban, wala. And then, it is the expansion of ang mga Bacolod is experiencing tremendous growth. We have 3 townships that's being developed. And so we can imagine an inward migration of people towards Bacolod City. Hindi pala si President sa Prime Water, Roberto Sablikin Jr., nag-send po ng letter sa March na kapasalig sa mga dito sa letter na pang-stay niya. Well, may undertaking sila. They will enhance or upgrade ang ilang mga deep wells to extract more water. May duwa sila may itakod na pipes na delay because of right-of-way issues which we have solved. No? But aside from that, ang mga istorya namon nga mga additional water supply nga ginpangitaan ta supposedly to cover the shortage ng ilang requirement. As a subong, I have not seen a formal agreement signed. Diyan na siya. Right? So, assuming ang ilang ang ginambal, they will give me what? 7 MLD, 15 MLD, 17 MLD. Ang shortage na right now is 40 MLD. Not to consider ang estimates ng another expert, no? We need actually 65 today, not just 40. Aside sa Prime Water officials, ang Board of Directors sa Basiwa may liability sa failure sa pag-deliver sa I do not know. I will have to ask legal. Why ko pero kung dalahin ng Basiwa sa issue. Ang maayo lang kay may kasiguruhan kita nga taga Bacolod nga may mayor kita nga nagaproteher sang aton sini nga kinamatarong. May mayor kita nga nagatalupangod sa aton sini nga mga ginaagunto nga problema, especialmente ang krisis sa tubig, no? Ang lain sini kon iban abi ang mayor subong nga nagapungko, especialmente kon ang mayor amo pa mismong mandawte nga nagbaligya sa aton sa demonyo. Abi kon ang mayor amo kaya abi ang mastermind kon nga ang nagkalitsi-litsi ang aton nga pangabuhi tungod sa prime water, tani kaluluoy gid ang Bacolod, no? Di duwa ni ka problema ang tubig kag kuryente, dili kita matutok no karon nga semana, tapos ang tubig no karon nga aga dira ang tanay kutob no partis tubig, balikan tani boss. Ari ay nagaduwit man ang siniko. May brown out nga natabo sang nagligad nga April 11. Kabulo kamo, ang ina nga brown out nga natabo sang April 11 kag diri sa amon April 13 kagabi ad festival day. Why gida katapusan ang kabastusan sang siniko? Kadua ka beses man mag-brown out, hindi bala architect Erwin Jan Cosi. At the time kagabi why ko di sa balay no? Na agahan ko somewhere, no? Pagpauli ko diya mga past 1 o'clock in the morning na. So sang gabi, kagabi panaad pa naman, no? Opening day sang panaad makadua ka beses nga nag-brown out diri sa may Alice area. Sa butahi na gid niya ila ni Mr. Felix Pilga. Kung pwede pa lang iya nga pahalinon isang siniko, dapat pahalinon na ni. Ini mga saboteurs nga mga linemen, kung pwede pa lang pahalinon, palayaso na ni.
Ini mga pasaway man ni parehas ang prime mover, mga pasaway man ni ining patawag nga Warriors of Light sa Senate. Kung ano nga Warriors of Light, Army of Darkness kamuya. Ginig-speaker man ni Mayor Albi nga ang kapaltahan ka Seneko ang brownout ng ligad nga April 11 ari ang aton nga mayor balikanta las 8:49. No? Last brownout last Friday. Thursday. Kano na yung brownout? April 11. Okay, so Thursday morning. Thursday night to Friday morning. No? We experienced 4 to 5 hours of brownout. And I'd like to say that the culprit, ang reason kung ano brownout kita, is failure on the Seneco side. It is the reason kaya ang ilang ang mga wires. No? Trip. And the reason for that is because ang tensioning na ginatawag nila, kung takot ka sa wire from span to span, ginabutangan mo na siya 3 to 5% sagging. Kaya kung mag-init ganit ka, pugot na ang mga wires. Right? That is supposed to init. But since wala sang 3 to 5% sagging na ginabutang sa mga tension, over-expand ang mga wires na ito. And then if you notice, lantaw ka, ang aton nga mga wires are actually spliced. Ang dapat nga mga wires na from span to span, bago na siya, wala. Gina-connect, gina-splice. So kung makita mo na, that means that wire, now, told na, gintakod lang nila liwan. Ginsupon lang, correct. Laging islan below ng wire? Wala nila ginislan. And it is the reason why we had that 45. So basically, kapit sila sa basiwa. So, part of the plan, as I've said, these are things that will not happen overnight. But the most important part is may plano kita moving forward on how to rectify ang mga bagay na ito. Ang ato di ginalagas is of course a system nga kinig na ni maliwan ang mga problema like this. And one of the reasons for why we had pushed a JBA for our TU, distribution utility, is because there is a 2 billion capex program. Ang masulod nga partner sa Seneco, the JBA agreement, and majority sa ilang capex is to change ang ating mga wires. So ito, eksakto na kapit. Kaya kung tigulang na ang mga water pipes natin, nga pwede na ibutang sa museum, ang mga kuryente na doon maamuman. But are you more optimistic with more power nga they will sink in capital? Yes, because that was part of the agreement. I've asked them to put that in writing several times. And ang commitment nila is official. And they've done and in fact, there is another, nagapanghagan sila liwat, we can take a look sa ilang program dito sa Iloilo, kung ano himuon nila, kagang modernization plan na nila for Seneco will also be presented dito. So they are asking us to invite us. No? And ang isa pa nga kinala natin, we are experiencing brownout is because of our system of wires. We are radial, point to point. The right network of wires should be mesh. Ano mesh? Kung may mauton gani, may agyan sa iba. Just like ang telcos na, ang telcos are designed with mesh, kay may redundancy. So it doesn't mean na mauton ka sa apya, why ka na katuan? You can reroute your electricity kung mesh type ang imong plastar sa mga wires. And that is also part of the modernization program. So if you all look at this, these are all modern and more efficient
infrastructure nga himuon naton. This is what we're trying to do to ensure that most of this mga power brownouts, outages, non-water supply are all a thing of a past. No? So that is what we are doing for the past 2 years. Would that mean, Mayor, na it's better if you run for a second term? Kon isa-summarize kong statement ni Mayor Albi Party sa April 11 nga brownout, kag sa iban pa nga mga brownouts nga nagkalatabo, simple gid lang ha, avoidable ang ini nga mga brownouts. Pwede malikawan ang ini nga mga brownouts. Pwede mapaiway ang ini nga mga brownouts. Ang buot silingon, nagkaka-brownout kita tungod nga ginhungod. Suliton ko, ang ining mga brownout subong nga nagakatabo sa Bacolod, pwede ini malikawan, avoidable ini nga mga brownouts, nga amay brownout, ginahungod. Ang buot silingon, may nagasabotahe mismo sa Seneco. Most likely, ang nagasabotahe, amo ini ang mga tao ang nga may reklamo kontra sa Seneco, mga empleyado mismo, nga mga saboteurs. Ini nga isyo, tutukan man naton sini nga simana, no? Tubig lang tanay kag kuryente karon nga simana, no? Kay importante ni para sa Bacolod. Amo ni subong iya ang ginapanghakroy sang taga Bacolod mo, ang ginasinggitan kay partners in crime ini, no? Billing in tandem pa. Partners in crime in the sense nga pag brown out ka Seneco, untat madayon ang tubod sa tubig. Pero billing in tandem kay hindi ka makabayad sa imong mga bill sa tubig, hindi ka makabayad sa imong mga bill sa kuryente, utdan ka sang Seneco, utdan ka sang prime water. Sige. Last 8:56 na ang aton sining atak na. Dira ang tanay kutob sa aton sining talakayan sa first part sa aton sining program. When we come back, hatagan ta kamo, never before seen, never before heard. Waay pamakitaan, waay mabatian, exclusive nga footage, no? Halin ini sa archive sang public interest. Nakuha ini sa katapusan nga birthday ni Dr. Ricardo Bianzon Sr. Ini lang aton intro nga forgive and forget. Ang kabilugan sina, at least ang porsyon, no, sang panalambiton ni RBY antes sang iyang kamatayon, katapusan ni nga birthday mo, July 2, 2015, nagtaliwan siya October 25, 2015, ipabati naton kag ipakita sa inyo. When we come back, diri sa aton sining palatuntunan. Last 8:57. Public interest. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Uy, si Gold na panawag. Anong plano? Relax! Tsakto tapos na ubra. Pwede naman. Relax! Condition kagit firme ba? Ano yung masikreto? Relax! Gold Eagle Beer, suwabe nga pang relax. Subong, mas pa namin kontra sa nagligad nga formulation. Paumpaw sa masarangan nga pili. Namit nga pagpakondisyon para buwas. Eagle, kuhain pa ko isa. Pasadyaha ang pag-relax sa Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Ang ining bahin ginadulong sa inyo sa Gold Eagle Beer. 33 pesos SRP lang ang 320 ml, kag 97 pesos SRP lang ang King. Pasadyaha ang pag-relax sa Gold Eagle Beer. Bakal na, drink responsibly. Public interest. And forget whatever may manipulate isa. And that is the only gift
Remember that. And that is what I am asking from each and every one of you. And I would like you to promise each and every one here. Karon nga agad diri sa aton sini nga palatuntunan for the first time kag exclusive una ini ninyo nga mabatian diri sa aton sini palatuntunan. Exclusive nga video sang katapusan nga birthday ni Dr. Ricardo Bianson Sr. taken last July 2nd, 2015, just months antes ini siya nagtaliwan sa October 25, 2015. Ini ang aton nga intro nga Forgive and Forget, kabahin lamang ini sang iya sini malawig nga aspirasyon sa iya nga mga kabataan kag mga miyembro sang pamilya. Kay nga sa sini nga exclusive footage diri ninyo mabatian nga si RBY sang buhi pa ginatagan niya gid bugat, no? Ining ginatawag nga sibling rivalry nga hindi dapat magpa-indis-indis ang iya nga mga kabataan, nga hindi dapat maghisa ambot kung sino ang nagahisa sa isa kag isa. May ara pa nagahisa. Kay nga ano nga baling RBY, kamo kada isa sa inyo mga milyonaryo na. Maayo nang inyo nga pangabuhi. Hindi na kamo magsabit pa kung ang isaya mas manggaran sang sa inyo. Kay may ara gid nga mas manggaran, kag may ara gid nga masiling ka nga daw pulo pigado ka kung ikumpara sa imong utod, pero ang imo pagkapigado, super millionaire ka man gyapon. Kasimple lang mo ang bal ni RBY, hindi dapat magsabit kung ang isa nag-adilantado gid, no? Nagdamo kayong kwartaya, kay ti basi maayo man iya nga diskarte sa negosyo. Hindi palariyas mo, palariyo ang ila batunon nga share sa ginikanan. Pero ang pagpatikang sina, may ara ginaiya nga mas maayuhan, may ara man iya nga hindi mas maayuhan. Pero mangin kontento sa kaimtangan nga tanan sila mga milyonaryo na. Kag tapos hindi gid dapat mag-away kay nga may leksyon na ni sa madamo nga mga pamilya nga nag-ilinaway tungod sa kwarta. Ano ang bali RBY? In the final analysis, ang nag-aayuhan lang sa malawig nga konflikto, mga abogado. Si RBY mismo nagambal ang maayuhan sa away sang pamilya, mga abogado lang. Ang mga abogado ang maayuhan sini. Bawdaw ginlabo sa bato ang mga tinaga ni Dr. Ricardo Bianson Sr. Amo na kun nga ang iyagid nga gid pangabay ang iya nga mga miyembro ka pamilya. Forgive and forget. O galing kay may makita ka mo sa mga nagasunod sa ato na sa live, no? May makita ka mo ang tupad yaw galing si OBY, makita nyo ang attitude ni OBY sa video. Very, very indifferent. Daw prime voter man bala, ngawa iya pakialam. Maka-indifferent sang iya nga attitude. Samtang amuna ni ang apilasyon ni RBY nga malikawan ang konflikto. Makita nyo gidya si OBY, no, nga doesn't seem to care kung ano man ang matabo sila nga pamilya. Nagapawala niya si OBY. Ara mo, obvious sa video. Very, very obvious mo. Ginsunit-sunit ko gidlantaw kapon. Siguro tama gidya obvious nga ka-indifferent, no? Pagtapos, bilang siya spontane ang surviving parent, siya ni ang nagpan mo. Siya ni ang nagtipon sang iya anom ka mga kabataan nga hindi maglinaway. Ikaw ang iloy Ikaw ang iloy, pwede mo ni matipon. O galing kung ikaw ang iloy, kag ikaw man ang gatod, no? Ikaw ang iloy, kag tapos ikaw ang gatod sa konflikto ka pamilya nyo, at wasakin ang pamilya Anyway, yari the voice from the grave, si Dr. Ricardo Bianson Sr. sa iya katapusan nga birthday. This video was taken July 2nd, 2015. Exclusive diri sa aton sining nga palatuntunan, Las 9:03. There is one main reason that I have this kind of
little congregation that we have now only for the family, because I know for a fact that sometimes, you know, there are siblings, rivalry, you cannot avoid that. May mga sibling loyalty, rivalry cannot be avoided. But what is important is, naman skin may dulaon tanang yang sibling rivalry, because ang importante is nga magsabi ka sa pang you have to envy somebody nga maayo to siya kuya nagpigado. But anyway, you're also millionaire ka man. Why do you have to bother? Huh? Why do you have to bother when may kwarta ka man? Huh? But what is important is harmony between all of you. Between the second, the third, and all the generations that will come in later on. Kaya ang aton ng kwanya is, while there is unity, there is strength. When there is unity, when I think there is always strength. Now, I know for a fact that there has been a lot of so many people that are married people before. Now, because of sibling rivalry, and because of the cases filed left and right by each and every one of them to anybody, to all of them, ang kwarta nila yan o, sa abogado. Pag sila yung immobilized. I hope it will not happen to you. Kaya naya, damo na ginaya sila na kuya. And that is a fact. Kakinangan, hindi na yung matabo sa inyo. That's why what I am telling you now, you try to inculcate this in your minds and in your heart. Nga, kung may diferensya ang isa sa inyo, magpasensya hanay. Do not mag-aligot-got yung raya sila do not put it inside your heart. Namali mo niya, I only hope that ang mga tigulang, when you are already of age, you'll be like children. Ang mga children niya, kung maginampang ang kagmay pa sa niya, they do not harbor anything against anybody. Kung sinong pagkanay na sa niya, dugay-dugay at sanay na sila. Kaya man, why sila nagadumot sa isa? Sa ato niya, may jutay lang ang diferensya sometimes. We cannot forget anymore. But that's why what is important is to forgive and forget whatever nga may diferensya ng isa-isa. And that is the only gift that you can give to me. Remember that. And that is what I am asking from each and every one of you. And I would like you to promise each and every one here, and probably we will have a chance to have a kuha kita kay litere, may kuha kita? May spiritual retreat kita. I hope that we will inculcate that in our minds, in our hearts, nga kung ano ang madiferensya sa isa-isa sa aton. Pasensyahon takit kag magpasensya na kita. Kay sometimes ini mga jutay nga mga diferensya gadako because kutso kita na yan. Gadako na sa kutso sa iban. Kag ang importante nga kinahanglan isa kag isa sa aton niya mag-intindihanay. Mag-intindihanay kag there has to be proper communication directly from each other.
Amo ina ang 5 minutes nga porsyon taken sa katapusan nga birthday ni Dr. Ricardo Bianson Sr. on July 2, 2015. Dira na ginkuha ang aton intro nga Forgive and Forget. Ay plan nga gamiton ini nga material diri sa aton sini nga palatuntunan nga mangin kabahin ini sang aton sini presentation parte sa intra-corporate dispute sang Yanson Group of Bus Companies. Komentaran ta na, no, boss, diri sa aton sini nga palatuntunan. Antes ta magbiya, Lamentations chapter 3 verses 22 and 23, ambahanon ini, no, ambahanon ini. Great is thy faithfulness. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. Stand by na sa Papi Hour. Uy, si Gold Eagle na panawag. Ano plano? Relax! Tsakto tapos na ubra. Pwede na mag... Relax! Kondisyon kagit pirme ba? Ano yung masikreto? Gold Eagle Beer, suwabe nga pang relax. Subong, mas ginpanamit kontra sa nagligad nga formulation. Paumpaw sa masarangan nga bili. Namit nga pagpakondisyon para buwas. Eagle, kuhay pa ko isa. Pasadyaha ang pag-relax sa Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Ang ining bahin ginadulong sa inyo sang Gold Eagle Beer. 33 pesos SRP lang ang 320 ml, kag 97 pesos SRP lang ang King. Pasadyaha ang pag-relax sa Gold Eagle Beer. Bakal na, drink responsibly. Public interest. Programa naging